Mga puso kapulisan, may ginatutukan ng person of interest nga posible nagtiro patay sa manager sa isang poultry farm sa Bagos City. Sa iling Pedreso nakatutok. May ginatutukan ng persons of interest ang kapulisan sa pagpatay sa 53 anyos nga manager sa poultry farm na si Rinaldo Bernel sa Taytay sa Purok Michel, Barangay Dulao, Bagos City, Huwebes ang aga. 5 kaarmado nga mga lalaki ang ginatudlo nagtiro patay sa biktima nga sakay sa motorsiklo pabalik sa iya nga ulubrahan. Sa pag-review sa kapulisan sa mga CCTV sa lugar, natumod nga ang gingamit nga getaway vehicle sa mga sospek ang padulong sa Bacolod City. Well, it's a four-wheel vehicle ang ginamit. Ang nakita na perpetrators kahapon, yung nag-iisang sasakyan sa scene during that time is nakita yung isang tao na galing din doon sa sasakyan. Planado sunod sa kapulisan ang pagpatay sa biktima. Posible madugay na nga ginabantayan sa mga sospek ang gihos sini. Bangod sa na-recover nga mga baseyos ng long firearms nga gingamit sa pagluthang sa biktima, posible sunod sa kapulisan nga gun for hire ang mga sospek. Pwede, but until makuha natin ng mga persons of interest na then that's the time na mahambal natin definitely na gun for hire sila. Isa sa mga motibo nga ginatutukan sa kapulisan sa pagpatay sa biktima ang angot sa trabaho sini sa poultry farm. Ginapahayag nga ginaagawan sang amo sang biktima kag anay kasosyo sini sa negosyo sa farm nga naglabot na sa pag-hire sa mga gwardya kag pagkinasuhay. Samtang wala naman ginakuha sa kapulisan nga posible may kaangtanan man sa background sa biktima ang pagpatay sa iya. 2015 sang na-dismiss sa serbisyo sa Bernel bilang pulis bangod sa kaso nga murder. Naangot man ini sa illegal drugs kag pila ka drug personality sunod sa kapulisan. Dugang pa sa kapulisan nakabaton sang pagpabahog ang biktima antes ginpatay sunod sa iya pamilya. Upod kay Ruel Manggoy, Aideen Pedraso, 1 Western Visayas.